Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 ang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugamahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. First Sunday of the month of October. No, tani kuan kita subong diri sa Bacolod, Maskara Festival na. Amo ni nga bulan ti kuan ni tani galing kay tungod sang pandemic amo gina pila ikadwa na nga tuig nga way nakita way pakita gyapon sa way kita sang mga aktibidades like the Mascara Festival, no? Well, anyway, mga kaaksyon, sa karon nga adlaw, manginbisita natin gyapon si Dr. Melvin Ibanez, katong sini nga pagpangalagad is ginadulong sa inyo sang Dr. Sa karon nga Domingo, mga kaaksyon sa gihapon sa aton sining advocacy, no, para sa aton sining mga kaaksyon para sa aton ikaayong lawas. Manginbisita naton gihapon ang amigo naton nga health advocate, no, serving voluntarily para sa aton nga mga kauturan, no, mga kaaksyon naton, especially sa panahon sang pandemic. Nanong aton topiko today with Dr. Melvin Ibanez. Of course, ang update naton sa COVID management naton, ang update naton sa vaccination kung kag nga ang Pilipinas is the worst place to be during the pandemic. Amo nang hambal ni amo na aton istoryahan karon. Why is it that the Philippines is the worst place, pinakamalala nga lugar to be during this pandemic, no? Kag hambalan naton ang mga facts and fallacies sa sining ginatawag naton nga booster dose sang bakuna, no? Kag ano ang mga options? Kung puno na aton mo ospital, puno na ang mga ospital eh. Anong mga options naton? Anong mahimo naton? Kung ay ara kita mga pasyente nga may mga ginatawag naton nga severe nga kondisyon na bangod sa COVID-19, ti anong himuon kung puno na aton mga ospital? Tanan na istoryahan naton para kamo makakuha man sa mga ideya, makakuha sa informasyon nga makabulig sa inyo, makabulig salbar kabuhi, no? So we have with us today again Dr. Melvin Ibanez. Doki, good morning luwat kag welcome diri sa Aksyon Radio Bacolod sa Kapihan sa Aksyon. Partner Boy, good morning. Good morning sa kay Ma'am Nona. Yes, Doc, salamat by the way kuno Doc. Okay, gitong iyang
sister. Oo, okay na. Ano ko na, Dok? Ano din to din mga bayad? Anong, ha? Okay na na yan. Okay na na. Okay na na. Malaki ma'am, na magbanwa, okay na na. Okay, sige na. Salamat kita, ha? Kung lang sa sako, ma-monitor siya every other day. Oo. Sige, Dok. Okay, thank you, So, Dok. salamat gid sa inyong paghatag sa konsang time diri sa Action Radio every easy every Sunday. So subong October 3, 2021 ang ato ni update COVID update October 2, 2021. Ang ato ni topiko subong insakto ka, number 1 is COVID update, number 2 is vaccine update. And then 3 is why the Philippines is one of the worst place to be during the pandemic. Yes, oo. Subong mo nagalala sa ato ni ka bilong nga pungsod sa Pilipinas. Yung sa report, Dok, sa Bloomberg, kulihot kita kon Yes. ha? Grabe. Kagang another topic naton is facts and policies about booster dose. Kaya mo pagyapon nga pati nga without any scientific guidelines ga pa booster. Oho, okay. Ay, ang balon na, no? Kay kadamo gid subong kay iban secretly naka third dose naka booster na gani sila using Pfizer. Kaya ang balon ni karon kung ano na ang kayuhan sila kakalainan. Okay, and then the last is amo tong topic sa bilang what should be we do now in the present scenario bla. So ng mga hospital full puno anong aton option. Okay, so to begin with, ang sa ato ni COVID update, dalion ta lang ni, as of October 2, 2021, ginapakita ta lang ang diferensya between National, Negros Occidental, Bacolod City, and Iloilo City. Sa total cases sa bilog nga Pilipinas, 2,580,173. Daily cases, ang daily case naton sa nagligad is 15,000, so nagdubo-dubo. But yet, taas pa na. Ang nagsaka kita sa bilog na Pilipinas as compared last week, September 24, 109,738. Ang active cases naton, 144,064, nagsaka mga 41,049. Ang napatay sa bilog na Pilipinas, 38,656. Sa isa kasimana, nagsaka siya 1,251. Sa Negros Occidental, amuning aton nga balantayan, gid, partner, 28,734 na kita subong, nagsaka kita sa isa kasimana, 1,838. The highest. Grabe, oo. Ang total cases. May isa kita, Dok, sa Negros sa isa lang kadlaw, sobra 300 eh. Yes, 1,838. Sa kadlaw, sobra 300. Ang active, wala labot ang reported, ha? May mga reported pa da. Ang active cases sa bilog na probinsya is 4,424. Ang nagsaka siya sa 1,116. The highest ni since the start of the pandemic. Ang napatay, 540, nagsaka sa 18 ang napatay. Actually, unreported kay because may makaso, gani kung sa balay ng kalamatay mo. Ginlibod na mo sa hospital, hindi mabaton, balik sa balay, biraw na mo mga oxygente, and inadequate ang aton nga mga treatment modules. Patay, kalabanan tigulang, kagan vaccinated. Okay. May nakalamatay man ng vaccinated, fully vaccinated, or first dose pa lang. Sa Bacolod City, may total cases na kita subong for 20,312. Nagsaka kita 997 sa isa lang kasimana. Ang active cases sa Bacolod is 2,178 or nagsaka kita 246 sa isa lang semana. Meaning minus ang recoveries. Okay. Sa death natin sa Bacolod is 478 na nagsaka kita 33 sa isa ka semana. Pero dala may mga unreported pa na da. No? Okay? Ano Dok okay. Ano Dok ang reason siniga daw saka ang aton nga kaso? Tungod di sa ari mahambalanta ni karon. Next topic tani. Okay. Tungod di sa Delta variant. Okay? So, ang Iloilo City, 20,986
423 total cases, and active is 1,681. Ang sa total cases, nagsaka ang Iloilo 404. Ang active cases, nagsaka sila 691. Ang ila deaths sa Iloilo, 532. Nagdubo sila 31. Sa mas damo sila sa Sabacolod. So this sa isang semana, between September 24 to October 2, nagnubo sila 31 sa Iloilo. So, ang vaccine update, second topic, vaccine update naton, sa bilog na Pilipinas, ang tagaan na total doses na hatag na, mga 45.6 million. Ang people fully vaccinated is 24.2 million or 22.1% pa lang kita. 30 pa kalayo. Layo pa. Ha? Layo pa sa herd immunity. Starting October, sininga bulan ko nag-announce ng gobyerno naton IATF nga ang general public pwede na makapabakuna, wala na kategory. Okay. Muna nga Pero siling ko may ara gani mga drive-thru subong nga vaccination sa McDonald's kuno kag Jollibee. Wala gani nagapa-vaccinate, wala tao. Correct. Ang aton nga acceptance rate subong sa vaccination plus ang vaccine is amara pa ta 34%. Kag damo pag-apyapon nga daway ga hindi na hadlok mo pa-vaccine. Okay? Correct. Oo. So ang Kasi makulod gani dok ya, may mga bus gani ya, may mga ay na nga ara lang ya standby da, pwede ka da kasaka kag kuan kag babakuna. That's why ang gobyerno subong nagambal nga pwede na general public bisan una lang. Itaganta na vaccine, i-record lang. Kag tanan po subong tao wala gyapon nagapamati sa atong kampanya. Sa mga kabataan, may ara na reformulated dose ang Pfizer nga sa October hali maabot na di o November nga ang mga bata bla edad 12 anyos sa 15 anyos pwede na ba mapabakunahan. Okay? Ara na sa Pfizer gyapon. Ang question number 2 bla maging kuan nato number 3 nga why is it the Philippines is the worst place to be with during the pandemic? Ito ang baldas ng Bloomberg partner COVID resiliency ranking. Out of 53 countries throughout the world in rankings ng Bloomberg, ang Pilipinas kulihot arata sa 53. Number 53. Number 53 out of 53 man. Out of 53. And the last 5 of that ranking ara na daang Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam kag Philippines. Southeast Asia gid nga mga countries. Southeast Asia kay kita subong ang center. Epidemic kun tanaw mo sa epicenter sa bilog nga kalibutan guro. Ang pamangkot sina nga ara kita sa number 53 nga ang Southeast Asia because of the Delta variant na nagsulod sa aton. Surge ni sang Delta variant nagsulod sa aton. Kag we were not prepared then. Kulang atong preparasyon. Ang mga major reason nga munang balila nga Southeast Asia ang pinakakulyot. Ang number one nga sabat sinada sa mga gobyerno because may inequality in the distribution of vaccines. Ang mga Western countries ginauna nila ang ila to lawas. Ang ila population gina-vaccinate nila. So ang abot sa aton nga mga vaccination, ang delivery, roll out, tilo-tilo. Okay? Jutay. So kung nagreklamo sa atong gobyerno, so inequality in distribution of vaccines. Ang number 2, we are in the perfect storm na nambal. The perfect storm, we are riding the perfect storm kung sa Delta variant surge mo. And then there is an inadequate of testing. Partner? Magambal ka inadequate of testing is that kapiyar ka sini sa aton di ang ginatest lang naton ang sick people. Ang may symptoms. Ang mga symptoms. May symptoms. Ang mo, tsakto.
Oo. Wala kita capacity to swab test everyone. Oo. Kag isa pa Dok, kado ano man no ka mahal gid sa swab test abi Dok, ano man? Di ka mahal gani. Mahal? Oo. Amo na kamahal. Ang very ano kita ng ang kampanya sa gobyerno restricted sini. Hindi kita ka test, gusto mo naton i-test naton bilog naton nga population para ma-extract na yung positive. Din butang sila tingog sa facility kag isolate so you cut the transmission. Pero hindi ang natong giapon na rin sa una, we only testing the sick people. And the testing of the sick people mas dasig ang transmission kagabuad ang Delta variant. Dasig siya mo. No. So ulihi ang akong testing. And there are high levels of undetected infection in the community. Kadamo pa na da subong undetected. Iban asymptomatic, nag-ayong malangani without medication. Tuyat galakat ka nagapanggalapta. Kapyar ka sa mga parties, iban mga parties, wedding or ano da, nga dira ang transmission dako. Gather block ka mo damo. Because salig ka mo nga mayo kami, fully vaccinated kami. Hindi naman kami malaknan. Pero katanawabla to ang Lab Negros gather mo lang to, pila mo lang to sila kabilog. Gani. Galapnan pa to pila kabilog sa ila kay may mga carrier. Anyway, amo na ang isa pagid ang for contact tracing Contact naton. tracing, Ang for acceptance ng vaccine kay ang vaccine acceptance aton ara na undo nagdubo ang acceptance sa may ara panabilin nga 34% nga segments ng atong population nga hindi mapa-vaccinize. Number 5 is COVID containment is very poor. Unless ang atong resiliency sa economically because of ang atong mga programa bala anong mga programa nato nga less resilient because ang Pilipinas mo na blambal naton nga dapat tani ang mo na blang ang target lockdowns ni granular lockdown could have been implemented long time ago. No. It is better than blanket restrictions. Ang aton to nagligat to nga mga ginaobra sa gobyerno ta blanket restrictions to. Kag salamat tanan. So, bago lang nila in-implement ang target granular lockdown natin. Ginambalta na last year. Ipupusa na. Bago pa lang. Ara na nasubong sa Bloomberg kag sa scientific community nga ang bal nila nga ang aton pagkampanya sa nagligad nga kampanya naton sa COVID, ang blanket restrictions was not effective. Ang target granular lockdown is much more effective. Kaya ang previous kuno lockdowns ni ining blanket restrictions worsened the inequality of the distribution of the aid to the poor. Ang apektado sini ang mga pigado gid. So amo na partner ang gakatabo subong nga ang hambal pa gani isang ATF nga aray naman pronouncement nila by the end of December kuno maabot kuno from October to December 137 million of vaccines na procure na nila. Then question is ano? Kasi saan pa na kamo nagambal nga 60 million October ara na. Isa mo December ang hambal nila kung once mag-abot ni 137 million na vaccines within the months from October to December, we will be able to achieve 80% of herd immunity by end of December. So, we have a good Christmas. Correct. Amo na, no? Gani, So, kakabay pa. hopefully, and we're praying na matabo ni. Kag siguro do kung ako tanaw ko if ever may ample supply sang vaccine, siguro ano niya, madamo gini siya in spite of those nga negative yapon ang acceptance. Madamo gini siya ang mga bakuna. Subong hindi ta ka implement gid sang tudo sang
kuan sang pabakuna, kulang ang aton nga bakuna nga supply eh. Yes, kung kulang, but then makita mo man sa mga drive-thru sa McDonald's kag Jollibee na vaccination, nawara na. Ang lain kay wala man magkakapabaksin to. Kag ang inequality of distribution mo nagambal nila ni si Governor Bong Lacson nagambal na eh. Na ang ginauna kuno sa Manila kan those highly economic cities, economically resilient cities like ang NCR dito nila tanan ginauna vaccinated. So NCR subong 80% na sila, 85% na sila fully vaccinated. Ang Cebu, mataas naman. Ang diri sa ato niya, pinakauli naman ta. Reklamo ang aton nga mga líderes naton sa probinsya kasi siyudad sa Bacolod na tani wala equal ang pag-distribute. So ang ang answer ni number 1, secure more vaccines. Number 2, imuha mandatory vaccination. Correct. Oo. Partner? Oo. Wala na. Oo. Kung hindi ka mababaksin, hindi ka kagwa sa balay mo. Mandatory. Oo. Kung hindi ka fully vaccinated, hindi ka kasulod sa mall, kag sa restaurant, kag sa grocery stores, sa mga tindahan. Ang Pwede mga na sa ginagawa doc? mandatory. Pwede na sa doc, legally speaking, pwede na sa... In state of emergency. Aratas mo sa state of emergency, kag pareho lang tingin state of calamity, emergency. Kulang na lang mo, siyalo mo. Ang mandatory restrictions, pwede na siya. Ara na sa atong local government code na every LGU can declare a mandatory restrictions sa ila population. Kaya kung ganito, kung dumaan ko bala, hindi bala sa kabataan pa kami ining mga vaccine ni bala mga sa una sa mga bata pa, hindi bala mandatory na isa sa especially sa mga school children, so na mandatory na siya. Yes, kita mo to soda ang mga MMR, polio, chickenpox, mga tanang mga vaccine. Hindi bala mandatory na daw. Mandatory to. Tinga ka mapwede to kanang mandatory nga diriya sa COVID nga hindi tayo imo. Nga gabi kay because ang balarila kulang pa ta vaccine. Mo na sa Once ka mag-October to December ka mag-inabot na, the government should declare a mandatory vaccination. And I think wala si may tao nga reklamo sila. Kay remember, it's election year na ta. Starting sa ang ilang campaign period, February. February for national. October pa lang, nagpag-file mo, nagkampanya ka na eh. Ay, musugod na. Damo pa ni politiko na malatnan sang COVID-19. Kanay ayok nga hindi lang magrabe. Hindi pala Dok, we should remember, yung Delta variant na Dok, nga naghalin dito sa India, ito nagdamo ni siya sang during sa eleksyon nila. Tamo nag-eleksyon ni sila Dok mo? Yes, hindi pala? nag-celebrate sila sa ilang Ramadan bla. May festivity sila nga celebrate. Magaling. Suba, bye-bye na wala damas ka paligo. Millions. Amotong hindi bala nagsugod ang Delta. Correct mo na sa gali. Dito siya nagsugod ang Delta sa India. Meaning kwan gid gathering gid no? Gathering. Kita mo sa hotel, mo mayara na sila gani kwan mga wedding. Pero nga balko to sa mga hotel, palihog lang ang AOC naton IATF. I-regulate lang kay kung siya may hotel lang at tatlo sa kadlaw mo. Tatlo ka wedding sa reception, isa ka gabi. Tatlo ka function rooms. Well, it's your right to earn money, to recover, but then kinaya ka napalapta ka sa mga career na. Ari pag itay sa bagid ko to nga natabo, you remember ining registration diri nga katabo sa Bacolod nga why na yan daw ang tao daw they're inviting COVID, the virus sa ilang pag ginutok daw ay niya kita mo sa mga video, sa mga photos. Perti na yan. Yeah, meaning ng tao may pagiging hindi bala. Meaning kulang pag-edukasyon sa atong pumuluyo. And they don't care. Wala bala. Pero kung magabot ng gani malatnan, kadamo ko pasyente sa subong, nakalamatay man sa balay, way ka abot sa ospital. Ang
ang iban tigulang, kalaban ng tigulang nga wala ma-vaccinate. Mhm. Ang iban fully vaccinated. Mhm. Kung ano latnan kay wayang tigulang way managalaka sa way magaling sa balaya. Oho, okay. Alikos kabataan nila kamo ang nagalaton sa kinanay nyo. Mhm. Alin ka sagwa, dapat paligo ka sa Ilis Bayo. Magsabot sa balay. Ang Hindi ano. sa balay ka, Oo. tapos bas ka mo kung magkapalapit ka mo sa tigulang. Mhm. Okay? Okay. So, ang second to the last na itong topic is Munibla partner, ang the facts and fallacies about booster dose. Fallacies bilang Mga ara lagi, impression mo, mga papati wrong lang. assumption mo, wrong pag-ikindi mo. Ha? Mhm. Ang facts na yung naunta. Okay. Ang facts, number one is, ang booster dose is a must kinanglanon. It could be given at least mga 8 to 10 months after your second dose na fully vaccinated. 8 to 10 months after sa 8 to 10 second months sa after. fully vaccinated ka. Kay ang 8 to 10 months sa study, may mga 7 months, 8 months nagapanaog na lang antibodies mo. Ma-peak na sa 7 months sa antibodies mo sa lawas ng tao. Tapos manaog na siya matamat. Okay. So before siya manaog na mag-zero, mapabooster ka. Mhm. Okay? Ang munang ginkuhan ba no? Mhm. Ang number two is that given nga ang Pfizer is the right vaccine of choice for booster. Wala na iban. Aha. Wala na iban. Pfizer pa lang. Pfizer pa lang. Pfizer. Mhm. But ang Pfizer is now making a new vaccine. Bago nga vaccine. Mhm. Pfizer magyapon ng brand, new vaccine. Amo ning natawag nila nga reformulated vaccine. Ano na siya reformulated? Aning old vaccine sa previous virus, yung nga ginapang vaccinate natin sa buong. Amo ning old vaccine ng Pfizer. Mhm. Now, vaccine is reformulating ang previous vaccine nga based on the vector nga messenger RNA, reformulate nila pang booster. Mhm. Pang booster nga, lain man ang booster, lain man niya ang vaccine nga ginahatag nila mo. Okay. Apay kiniyong tang tawa, Mhm. ang vaccine nga ginahatag si mo nga first and second dose nga five. Any vaccine like Sinovac, Moderna, Johnson & Johnson, Astra, Sinopharm, etc. Ang imo booster is Pfizer. Okay. Pfizer. Mhm. Nga gin-reformulate nga ang Pfizer pwede mahatag sa bisan ano lang nga klase nga vaccine. Pero iniadok nga vaccine ining reformulated nga Pfizer, hindi yang subo nga Pfizer. Hindi ni nga vaccine. Oho. Bago ni siya nga vaccine. Mhm. Bago nga reformulated meaning reconstituted, reformulated. Amo na siyang i-booster. O kung ang virus nag-replicate sa kagabitit, ang vaccine subong na-reformulate Manila Mhm. to fight the new variant para sa booster. Mhm. Mhm. So, naintindihan nyo na, partner? Okay. So, amo na ang kwan, ining reformulated vaccine could be available, aron na sa phase 2 trial, could be available by December of 2021. Mhm. Available din siya. So, ang advice ko sa mga tao, you have to wait. Wait for the new Pfizer reformulated vaccine. Hindi ka mo magpadali-dali booster. Mhm. Kay kadamo, bala sa mga nagasakrito lang, kapatigas bala, Mhm. naka-booster na kuya. Di ka nakuha, nakalusot ko to, may ginidiyahan ko to, Mm. nilala ko to. Mhm. 3 months pala siya naka-vaccine na fully vaccinated, nagpa-booster na siya dayon. So hindi pwede, which should not be. Dapat Hindi ka man ano, pero anong metabo si mo, anong matabo sina, karon sa palasis, iano ta. Mhm. Ini booster, tapuson ta rin. Okay. ang kwani ang paghatag sang booster dose sang vaccine amo ni hambal nila bisan aton mga experts sa Manila Mhm. sa PGH sa UPPGH sa infectious disease to nila Dr. Saldana nagambal na nga ang remember ang booster is not for quality magambal ka booster it is not for the quantity but it is for quality. Mhm. Meaning, Meaning? hindi bala quantity sa antibodies nga ara sa lawas mo, Mhm. kundi the quality of the antibodies that could fight a new variant, a new strain. Okay. Amo nang anong purpose sang booster. Mhm. Again,
kung hindi niya sa padamo-damo antibody sa lawas, ha? Kaya mga iban, misconception, ha? Nga kung magpa-booster sila, madugang ilang antibodies. No, like for example, Doc, nagpa-injection ka bisang Pfizer, unang tabi, napa-injection ka bisang Sinovac. You have, butang tabi, 75% sa nga, nga efficacy na. Mapadugang ka sa Pfizer, daw i-add nila ang kung pila to efficacy sa Pfizer, daw i-add nila. Sobra ka sien. Oh, nya ti damo kuya damo kuya antibodies. Antibodies. So, that is not hindi na yagali mo. Ang ginambal sa mga experts naton, the right quality Quality of the vaccine. The right quality of antibodies nga ara sa lawas mo is not the Quantity. Na ang mga new variant ni nag-reproduce sila, may replicate by new protein spikes mo. Kung amulang gyapon nga antibodies ang nara sa lawas mo, hindi ni siya kadulot sa new variant. Kaya mo new variant, new replicated variant, may bag-o ni siya mga spikes. So, nag-reformulate ang Pfizer sa new vaccine nila with a new type of messenger RNA. Gin-boost para makapenetrate niya sa protein spikes ng new variant. So it is to be quality sang vaccine. Quality sang antibodies is not the quantity of antibodies. So naintindihan nyo na? Okay. Hindi pa damo-damo. Tidok, Hindi kasi nga pa damo-damo nga soldado ginatake mo sa kontra mo, kundi kalidad niya. Quality sang soldado mo. Ang ilang kung soldado, kung nabok ka mo na ang quality is right of training, mga sniper mga komando mga experts sa bomb disposal, experts sa hand-to-hand combat. So, muna ang quality sang soldier. Muna ang antibodies, quality of soldier antibodies, instead of quantity. No, kung namudok amo nagali aning nagasugid na nga naka-booster shot na kuya, hindi gali sakto gali kay ang booster shot mo hindi iya ang ining reformulated nga type ng vaccine nga which is amo na taning dapat ang booster shot naton. O ang lain kay kung magpa-booster shot ka sang hindi amo wala nagakaigo sa guidelines ng WHO. You are making yourself at danger, at risk na mo katuod antibodies, may wrong perception ka. Number one, naka-booster ako. So, okay na ko. Siyempre, kung naka-booster ako, magbuwan ako malagaw na ko. Okay? Hindi na ko yung mag-mask. So, mental, may psychological impact. Nagabo sa imo nga mentally nga protected ka. Kaya naka-booster ka. Number two, ang salada kay ang way kakabalo nga ang booster antibodies mo tuod damo. Pero ang antibodies na mga resistant na sila sa bag-o nga strain. Kaya kakabalo ang Delta variant may nag-abot nga immune variant to. Ang immune variant gani nagambal sila nga wala kuno iway kuno ibato ang vaccine. Sa immune variant. Wala nang vaccine, hindi effective. That's why reformulate ang Pfizer sa bag-o nila nga vaccine para ibato ni sa new strain, especially ang new variant. Okay. MU. Nga dok ang iban nga mga ining mga iban nga vaccines nga way sila gahimo sina reformulating they are behind sila. Okay. As far as ang pinaka late ang advanced iban is Pfizer. Okay, ang fallacy, hindi ang mga fallacy, mga wrong perception. Sala nga pagpati. Amo na number one is do not attempt to get vaccinated by Pfizer variant sa imong regular Pfizer vaccine as a booster dose mo. Do not attempt. Amo na. Do not attempt sa Doc? Do not attempt nga ano? Do not attempt to get a booster dose. Okay. Without further listening to scientific breakthroughs. Amo ni hulat ka sang wait for the new vaccine nga reformulating isang Pfizer. Amo na taking the inappropriate vaccine at this time
regardless of what you believe in, will endanger your life, and you will become more susceptible for future infection from other mutated strains. COVID. Resistant. Okay. So, amo nang kadelikado. Kung iba na, bisan ano ta na kahambal, iba niligyapan mo pati. Para gidyan. Arano lang na sa inyo. Sa ilan na lang na iya. Kay, Arano lang sa inyo, mga mahinusol ang kwan. Kalabanan sa mga nakalamatay sa ospital, kada hospital sa mo, are those that were not vaccinated. That are not or have not been vaccinated. Okay. Okay, Sige. and then, lastly, tublang Balko, what Ano? should we do when at the present scenario nga puno na ang aton ospital? Ang isa ka ospital, ang waiting list 67, ang isa 37, ang isa 32. Tanan ng ospital puno. Wala ka na, hindi ka na pagbatunon. Okay? Ano himuon naton? Number 1, area advice ko sa tanan, may mga bulletin mo tani, ilista nyo. Number 1 is early detection. Kung may gani, may nagaubo, kataro, ilanat, lupot sa balay nyo, you have to have a high degree of suspicion na COVID-19 na. Okay? Okay? So, imuon mo, i-isolate mo na sila sa balay mo. Tapos, early detection, report right away. And then, swab testing. Hindi na ka mo mag-alala pa, swab test ka mo. And hindi ka mo mahadlok na kung i-swab test ka mo, i-extract ka mo, dalon ka mo sa hotel, kung kasarang ka, kag sa quarantine facilities. Kaya nakita ko mula sa mga pasyente kung ara sa primary and secondary facilities as compared kung ara sa balay, natagaan nila sa mong priority sa admission sa hospital. Okay. Okay? Kung nakasarang ka, kag may kwarta ka, call Riverside Doctors Hospital, kag ano pa itong hospital nga accredited sa syudad, nga ma-enroll na ko mo sa ila nga pinaka-lowest nila nga rate nga home care program, 10,000. Ikuaon ka sa balay mo, kuhaan ka si BC kag x-ray sa hospital, ibalik ka sa balay mo, may nurse visit ka for 2 times a week, may unlimited consult ka sa mga doctors, 10,000, ano? Pero gaan ka nila priority in case mag-worsen ka, tagaan ka priority for admission. Okay. Ang muna importante. And then, nag-apply sa may mga private companies sa mga home care, nag-apply sa syudad kag nag-pa-credit sa hospital ma-partner, pwede man ang mga private companies nga may home care program, a group of doctors man sila, dira ka mo pa-enroll. Kay almost the same ang service. More than mayo pa ganing service kay doktor na ginagaround sa inyo. And then, number 3 is get early treatment right away. Kumutambal ko bala, inom mo na kamo dayon sa bulong Okay? Ang bulong importante to prevent complications mo. Number 4 is stay at home and get isolated. Hindi kayo ka mo magpangdodowa. Iba nakita ko bala, ang ilang isa ka membro sa balay, nagkakataro, gaubo mo na. Sige, paslagyapon niya, interact. Kina siya ibutang na sa isolation sa sulod balay. Kag swab test, report ka sa doktor mo, and para matagaan ka sa early treatment. And then, kung nara ka sa balay mo kay Whitehouse Hospital, i-monitor mo ang lawas mo by using the pulse oximeter. Ang pansinada is mag less than 93%, delikado na. You need oxygen. Sa balay mo, dapat may standby oxygen ka na. Okay, sige. Lastly, makuhan ka na observe strict minimum health protocols. Corrected. Sige. Okay, Doc. Sige, amo ni Okay, Doc. partner. Okay, magid. Damo kita sang na kuan subong na tunan
specialist sa sining mga vaccine, mga booster shots, importante ni nga mabalaan sa aton nga mga ka-action, Doc, no? So, Doctor, salamat gid again for your time. Mga sa inyo nga tanan. Thank you, partner, sa liwat sa dason mga simana. Yes, so, Ayaw, aga. salamat gid Dr. Melvin Ibanez, mga ka-action, for that very useful and important information nga aton na kuha angot sining aton padayon nga away sa COVID-19. Magabalik kita sa aton nga pagpangalagad pagkatapos lamang sini. Para sa damit na ka-bloom sa bango. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas
radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So, nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang pagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa fire patrolman part because the year nga nagsulod ko, nagkadagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko
nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao. Kay man kalabanan sa mga tao subong ang nag-rely gid or salin sa huna ang mga tao nag-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been like principle ever since, no? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate, no? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster, no? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi, no? So Kami dra sa aton nga mga listeners bala naton sa nagamonitor iya sa Facebook, no? Sa kay Torco Jungko, Tol, good morning dra sa imo. Kay Ana Sinoro, maayong agaman, kag kay Elvira Hilogo. Good morning. Kay Miss Yvonne Buisher. Good morning na, no? See you tomorrow. Mapahapit pa natin sa buwas sa stasyon kaya daw mabalik na sa Germany si Miss Yvonne, no? Good morning dira sa imo, no? Henry Martinez, kay Alex Fuentes, kag kay Elizabeth Malaka Gamala, Jocelyn Song Comedia, kay Rochelle Fulgencio Susana, Noel Amar, ginagreet siya friend, Miss Vanessa Mayo, Jinky de Alagdon, Milili Oligo, Alex Montesa, Michael June Season, Yvonne Boucher, kag Bia Jonathan, kag Dennis Richard Tibor Roma, kag kay Viola, kag June Iras sa Barangay Panukoy. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man, Martin Aliling. Sa kay Beboy Villasor, kag Doc Matt Mayo, of course, good morning, no? Kag sa tanan nga miyembro sang EFC, kag sa pamilya ni Miss Jinky dira sa may Don Salvador Benedicto. Sige. Archie Ray Alipalo. Good morning man sa imo, amigo, no? Ang request mo to sa Monday na ha, kay no, sa kogid, Monday ay check ko to ang imo nga request, no? Kag sa friend ko dira sa Bago City, sa kay Emmy
Milyevo, no? Good morning man, dira sa imo, no? Sa kay migo ko man Engineer Ray Ruiz sang Candoni, good morning dira sa imo. Ay, sige, check ko ni Abe ang balita, no? Anyway, mga kaaksyon, sa aton bala, kundi ang subong October 3, third day na subong, ikatatlo ng adlaw, sang filing sang Certificate of Candidacy which started sang nagaligan ng October 1. No? So, sino na ang naka-file? Sino na naka-file? Sa national positions. Sa pagka-presidente, sabi nyo, pila na naka-file? 5 na. 5 na naka-file sa pagka-presidente. Pero ang daw kilala ko lang diri, si Kuya lang si Senator Manny Pacquiao, nga nag-file sang October 1 mismo. May-ari diri iba, no? Si Dave Aguila, Dr. Jose Montemayor, Lay Ordenes, Edmundo Rubi. Ti laban-laban ni guro matupa ni sa nuisance candidate ang pila sini sa ila, no? As of now, ang daw masiling naton nga serious kag legitimate nga candidate is Senator Manny Pacquiao. Una-una gid siya nga nag-file sa pagka-presidente. Ang iya nga vice president, kibot kita sinigulpi lang, no? Lito Atienza. Now, in Lito Atienza ni former Manila Mayor ni siya, kag party list representative ni siya sang Buhay Party List, no? Nag-file as vice president ni Manny Pacquiao. Si Rochelle David, nag-file man, vice president. Kagkahapon, nakibot kita, nag-file iya as vice president, ining si Senator Bongo, Christopher Lawrence Bongo, nag-file iya for vice president. Inupdan siya ni Presidente Rodrigo Duterte. Ngayon si Presidente Rodrigo Duterte, if you remember, siya ni ang ginominate sang PDP laban Kusi Wing nga magpapili vice presidente, di ba? Nagpirma na ni siya sang mapapilis mo sang iyang acceptance sang nomination sang PDP laban to run as vice president nga wala pa presidente, abe. Nagkuhan siya, nag-announce kapon si Presidente Rodrigo Duterte his retirement from politics. Siling ko na ma-retire. Basta nag-announce siya nga he will be retiring from politics. Kaginupdan niya si Senator Bongo nga nag-file. Ano nga mga drama ning katabo subong sa Pilipinas man, Basta, tandaan ninyo, Presidente Duterte nag-announce ang iya retirement from politics. Senator Bongo, long-time aide ni Presidente Duterte, nag-file vice president. Istoryan tra karon tugad-tugay. Sa pagka-senador, ang nag-file diri mga kilala iya nga ngalan iya, Loren Legarda, of course, no? Francis Cheese Escudero. Iniya nagpalayag din nila ng amigo ko niya na several months ago nag-announce na siya nga he will be running again as senator, no? Subong ti Sorsogon governor ni siya. And he has made a lot for Sorsogon, no? So nimigo ko ni Francis Cheese Escudero nag-file what as senator, no? Ang nami pa ni sa kay Escudero kay daw kadamo iya sang mga ining ng mga dalagan balang mga presidente nga gidala siya sa ticket, no? Si sino pa gid kilala dire? Risa Hontiveros. Risa Hontiveros. Kuan gid niya, medyo oposisyon ni siya gid mo, no? Kag perti man ang away, especially sa sining administrasyon, no? The all others, Lutgardo Barbo, sino ni siya man? Abner Afwang, si Abner Afwang ni dumduman ko ni kuan ni siya mo, the police ni siya mo. Sa una gani may pelikula pa ni ko nakita nga Afwang mo. Muna si Abner Afwang sa life story niya, some police pa ini siya. Pero may edad ni si Afwang Bay Maylani Ismael, hindi mo ko nakilala sini. Norman Marquez, way man ko kilala ni. Bertito Del Mundo, kag si Joel Apolinario.
Ining si Joel Apolinario ni amo ni siya ang sa kwan, amo ni siyang dumduman ko, amo ni siyang sa tong ano tong scam ganito, tong kapa tong lasuna to. Dumduman ko ni siya amo ning gawa ngalan ni Pastor Joel Apolinario. Tong may dumdum kamo sang daw scam to bala nga atong kwan bala ng kapa to bala. Investment scam ni siya no. Amo na dumduman ko no. Okay. Anyway, mga kaaksyon, ang pila sa aton nga mga talalupang doon hitabo kahapon, ining si Inday Sara Duterte nag-file sa iya Certificate of Candidacy para magpapili liwat bilang alkalde sa siyudad sa Davao. Hindi ba si Sara ni perti ang kuan mo? Perti ang duso nga madalagan presidente. Ang Bacolod subong. And even, ang iban ng mga banwa diri sa probinsya, halos na puno na sa mga pakuan nyo, tarpol, mga posters ni Sara nga may arab la padayuna, Inday Sara. Pero nag-file kahapon niya, si Sara Duterte, para sa pagpapili liwat bilang alkalde sa siyudad sa Davao. Ang pamangkot sumong iniway na ni si Sara tsansa nga maglagan presidente. Kay damo ang nagaduso abe sa iya nga magdalagan sa presidente. Bantayan ta ini mga kaaksyon kay man damo gasiling niya. Ari naman may drama naman nga matabo. Drama naman. File si Bongo, drama. Ma-retire si Duterte, drama. File si Sara Mayor, drama. It remains to be seen. Ang aton nga filing sang Certificate of Candidacy is until October 8. Ang wala pa naka-file sa aton sini nga pagka-presidente who have declared the intention to run is Isko Moreno, Ping Lacson, sino pa ang madlagan presidente nga waka pa? Bongbong Marcos, way pa man naka-file. Sino pa gid ang iban to madalagan na presidente to do na lipat na ako sa iban nga mga nagatuyo nga magpapili bilang presidente, no? Way ta panimabalaan kanday Grace Po na ano ang mga plano sini sa pagka mga vice president kanday Tito Soto way pa ka-file di Tito Soto yan nagdeklarar na sila ni Ping mo nga tandem ni sila si sino pag ito si Doc Willie Ong do mo ni ang kay Isko nga vice president puwing si Doc Willie Ong may statement man sa naligan nga nagsilingan niya kung may ara pagid mas bakod nga papilion si Isko, okay kuya, magibuhay ko, madlagan lang ko yung senador. Isa pagid sa nag-file, ining Rafi Tulfo. Rafi Tulfo, nag-file bilang senador. Ining si Rafi Tulfo, sa ako niya inside information, amo ni siyang una nga gina-negotiate ni Manny Pacquiao mo, nga mag-vice president sa iya, but I think in turn down, nag-file sa iyo, madagan sa iya senador, independent. So, damo pa. Damo pa sang wala maka-file. Suliton ko lang, talalupang doon diri is Sara Duterte nga nag-file sa iya Certificate of Candidacy for re-election dito sa Davao City. Kundi October 1 to 8 ang aton nga filing sa Certificate of Candidacy. You should remember, mga kaaksyon, nga ang ining mga kandidato, may ara sila tubtob November 14, 2021 para nga mag-ilis o mag-replace sang mga kandidato. But silingon, kung nag-file, sample lang abi ining si Senator Bongo nag-file as Vice President. You should remember, Senator ni sayo mo. Kung magdayon gid sa dalagan, perdi o daog, balik si kapon senador. You should remember, si Bongo nag-file as Vice President. May ara, tubtob November 14, para sa sining change of candidates, replacement. May posibilidad nga ba si Bongo ni may mapareplace? May posibilidad, ay kung ambal nga mo gina. Pero may posibilidad nga, pwede man nga si Duterte, si Presidente Duterte, nga niya, hindi ni Bongo, hindi lang ako magdalaga na. Mapailis ko si
Vice President Rodrigo Duterte na lang ang mailis sa akon, pwede na, no? Ining iban may ma-file pa ni iban nga presidente, nga pwede nga magsilisa nga, hindi lang ako maglagan, presidente, mapabulos ko. Basi ibulos si Sara. May mga posibilidad pa ka muna. So, even with the filing of Sara Duterte as re-electionist mayor sa Davao City, damo kaya po na yung gahok. Damo kaya po na yung galaom because of this replacement niyo. Nga until November 14, may ara sila nga time to replace, to change their candidates. Even ining si Lito Chinsani, pwede ni siya maka-replace. Ining mga iba nga nag-file there, pwede ni sila nag-file sila, hindi pa sila ma-declare ng nuisance, pwede sila ka-replace sa amo na nga posisyon. So, amo na nga ang mga sakay Sara Duterte nga nagaduso-duso ni si iya, way kadulaan paglaom because there is this what so-called change and the replacement of candidates. Hindi ko do kasabad nga kung ano do ay piho law. Ti ang ibang nga pati nga daw may kadramahan ano mo ning filing ni Bongo, retirement ni Duterte, filing ni Sara, na may kapati iban nga may kadramahan. Daw ginatan-aw nila blang natabo to sang 2016 nga eleksyon bla. Duterte hindi magdalagan, kapila maghambal siya gid gambal mo. Hindi siya maglagan. At the end of the day, siya iyang kandidato, siya pa yung nagdaog. So, nothing is definite yet, not until nga matapos ini November 14. Balantayan kayo na no? Balantayan ni kayo. Sila si iba niya, basi masulit naman ang history sang natabo sang 2016. Sila si ibang ganin niya, daw na intuan tabla. Daw na nadramahan kita. No, nadramahan kita. Ang sila si iba niya, ano ini, drama na naman, another drama na naman, para sa mga Pilipino. That I do not know. That I am not sure. No? Nga kung may drama dire, no? Ang ako naman niya, tanaw ko dire sa kay Inday Sara. Although bata ni Rodrigo, Presidente Rodrigo Duterte, siling ko, ini si Sara, nito kita ako, dumayari ni siya nga do firm ni siya mo sa iya nga, kuhan ba? Do firm ni siya iya. Hindi man ni siya mahilig, guro sa drama, guro nga mas style yung mga taktika or nano, nito, hindi ni siya guro iya. I don't know, I just don't know. Pero, knowing sang iya nga, kuhan abe, na pakikita ko, nga daw ka-firm ni siya magambal. Ay, kung maglagan ko mayor, lagan hindi siya mayor. Pero that remains to be seen. Bantayan ta ni mga kaksyon, no? A lot of changes can still happen until November 14. Amo nang aton nga balantayan, ha? Amo nang aton nga balantayan, mga kaksyon, no? Dire naman sa siyudad sa Bacolod, way pasang may naka-file sa ining ginakabig duha ka partido nga mag-enkwentro, no? Way sa ilang grupo, way pasang may naka-file. Ang nag-file pagid lang diri sa siyudad sa Bacolod, duha pagid lang for councilor. Ang akong dumduman. Ining si Arroyo, kag ining si Padillos, bla. Puro tanan independent, running as independent candidate for councilor. Ay ning duha ka grupo, way pa sa file. Way pa naka-file ang grupo ni Albi Benitez. Scheduled sila, I think, nagpa-schedule si Albi to file on October 5. Na si Mayor Bing naman niya announced na they will be filing on the certificate of candidacy on October 6. May kahapon, may mga balita to, mga nagsaylo, may nagdalagan, si mga GP, nagsalaylo, pero politika na ya, no? Ilan na ya. Bayan talaga sila. May mga analysis na sinadira, pero i-reserve ta ina sa ilang pampolitika, no? So muna ang sitwasyon pa sumong. So today is the third day. Tanaw naton ano may mga kwan bala, masiling naton nga may mga events nga matabo nga nagapasadya pagida sang aton sini nga upcoming 2022 elections. With that mga ka-aksyon, kita sa masunod nga Domingo diri gyapon sa kapihan sa aksyon. Standby na sa Brigade in Action, magasunod sa dili lamang madugay. Ang inyo lagad diri Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, issue